Ito ni Bayaw at sa tunamay. balaan kaglangit noon na may kami sa trono sa ang imabugay, nagpaubos sa ngamang kabugusan, kagusisaon mo padayo na ngamang kawalingon, kag Dios kung manakita ikaw ng diferensya sa amon, hugasi kami sa dugo ni Kristo, naginula sa krus sa kalbaryo, agot takos kami sa pagsulod sa trono sa ang imabugay, Amay nga balaan, buksan mo ang kalangitan para sa amon subong. padayon nga ba, kahulag ikaw, ibubo ang pagpakamaayo, revelation knowledge will flow. Lord, hindi kami makatindog kung hindi kami maka-inchindi. Kagang pagto, hindi magabot sa amon kung hindi kami maka Kagikaw ang source, ginoong. You know, Hambal mo kung sino ang nakulangan o Diyos uh, sa pag o kung sa kaalam magapangayo sa imo. Lord, right now, we're asking, Lord God, that You manifest Yourself, Lord, sa amuntong subong. And once again, use Your servant, Lord, as a channel of Your blessings to Your people today. Lord, ang tananang maghalin sa akin, hindi halin sa akin, kundi halin sa Iposes mo ang akong kabugusan, spirit, soul, and body right now. Kag, Lord, ginaklaim naman ang tananang kinanglan masugata subong sa pangalan ni Christ Jesus and also thank you lord nang pribilehiyong kami makadulong sa ngumtayt sa offerings nitong dinanamon ginoo ang tanan halin sa imo kag ikaw nang require sang indi imo ginoo so ang parte mo sa amon ginitaan ginadulong namon sa imo and salamat diin, ang salamat sa pangpromise mo ginoo nga buksan diin ibubuo ang pagpakamaayo nga wala na kami sing may mabutangan ginabato namon ang pagpakamaayo ginoo nga imo prepare para sa amon subong Salamat gid kag amon tugyan ang kabugusan sa imo dako kag matamis nga pangalan, pangalan ni Kristo Hesus sa tanan siling. Amen. Amen gid. Dalayawon ang Dios, mga pinalangga kag magapadayon kita sa aton binchahe. Uh, wala naton matapos ang nagligad. So in preparation mga utod, uh, review tanan jutay uh, nagstart nag-start ini diin ang Ginoo naglead sa akon nga uh, refresh naton ang aton ginatawag pananawon bilang the uh, dirigin butang sa Ginoo, lift Jesus higher, lift Jesus higher amo ini ang aton pananawon. So we are God's true worshippers in covenant with the Lord Jesus Christ. committed to the great commission in establishing his kingdom in Negros Island and beyond so munisya mga kauturan so ang reason nga nag-exist kita munisya kun wala sing pananawon siling sa Ginoo malaglag kita people perish because of lack of uh, vision okay or knowledge so ang punto ta munisya derita kwa because parti sang aton ang ang pagwali o kung ang pag-share sa uh, maayong balita. Dira na sa punto nga uh, committed to the Great Commission. Dira na, nakakommit na kita da. That's why mga pinalangga, trademark na nato niya nga uh, basta anak sa ginoo, kag-ari ka sa lepchisire, nag-share ikaw. Amen? Nag-share ikaw sa gospel. Ang uh, sign na muna ang kahadlok, ang tanan, wala na na nag-exist. Amen? Amen, Ged? Mga utod? All right. So, magapadayon kita, mga kauturan. So, ang gospel, ako nag-explain sa nagligad, nga muna ginatawag natin, ang maayo nga balita, o sa English, good news. Ano na siya ang gospel? Iba kay like ni? Anong good news? Well, that Jesus Christ, mga kauturan, napatay. Ang good news. And then, Nabanhaw kagdason magabalik siya liwan. Amon ng good news. Amon ng wala sa si ibang nga reliyon. Okay? Aray lang na kay Jesus Christ. Ano makita? Okay? Kag siya lang ang, ang, ang may amusin mga kauturan. Siya lang ang napatay, nga nabanhaw, kag nagpromisa nga magabalik liwan. Amon ng maayong balita. So, a gospel, mga kauturan, which is ato na subong, ang aton panumduman, nga ara lang ina sa New Testament. However, mga pinalangga, ara na siya sa sugod pa lang. That's why Gospel in Genesis, mutong title sa aton Minsay, so uh, padayon ini. So ang butsilingon, dira, mismo sa unang libro, uh, Genesis means the book of beginnings. In other words, ang tanan, dira gin lista ang pagsugod sa tanan. So dira mga katuran, sa sinang libro, sa ginsuguran, ara na, na ang gospel. Amen. Ma-amaze kita sina kay ang ang ang, ang mensahe is ginsiguro gin sa Ginoo. ginsiguro siguro sa Dios nga dira pa mismo ara na siya. Kung anong ara sa iya heart. Because ang muning gospel ang makahatag sa kaluwasan. Amo explain ko. Hambal ni Paul, I am not ashamed of the gospel. It is the power of God unto salvation. Amo gini ang pagi ang tao maluwas So ang kaluwasan sa tao nakasalalay sa gospel o sa mayong balita. Okay. So nagapanago ining gospel sa nasiling na naton sa napulo ka halin kay Adam. So ang unang tao ginhimo sa Ginoo sa kalibutan is si Adam. Okay? So maisip kita napulo ka henerasyon paidalom. So ang ikanapulo sina si Noe. Okay? Noah ang ikanapulo. So Uh, kung madumduman naton, sang timpo ni Noe, anong madumduman mo, amo inang Tion ang Diyos, gin hukman ang kalibutan, pagi sa pag-anaw uh, uh, o flood, nga ginatawag, in judge. Kay ang number 10, mga kauturan, ang meaning sina is judgment. Alright? So, sa pulo kay inirasyon di diri in aridrisubo makita ta ang gospel, nga kung hindi naton pagbatunon ng gospel nga nagapanago sa napulo ka mga pangalan subong mga kauturan sigurado gid matupa sa aton ang pagukom ang pagukom sa Ginoo sa tanan nga katawan, which is i judge sa Ginoo ang mga tao bala makadto sa impierno duwa man lang eh o kung makadto sa langit so nag-a-depende sa gospel okay so ang pinakahapos lang gid nga himuon sa tao nga kung gusto siya magkanto sa impyerno, hindi na kinalan mo patay sa tao. I-refuse siya lang ang gospel. Okay? I-refuse siya. Balibaran niya ang gospel. Sigurado na magkanto sa sa impyerno. See? Amo na siya. All right. So, number one, nga generation is Adam. Of course, una, si Adan, mga kauturan. Ara na siya. Una gin, kung paano ginimo sa ginoo si Adan. So, Adam, ang butsilingon sang pangalan, man o tao. Okay? Tao. But in the Bible, may dua kaklase ang Adan. First Adam and the second Adam. Second Adam, ang muna si Jesus Christ sa New Testament. Why is it na si Jesus gintawag nga second Adam? Okay? kag ang siling niya, the first Adam, siling niya nagdala sa aton sa kalaglagan. However, ang Second nga Adam, mga kautura, nagdala sa aton sa kaluwasan, which is Jesus Christ. Nga-adwa lang. Because ang word nga Adam, actually, ini siya mga katuran, sa Hebrew, kombinasyon ini, the word, letter A, that's the shortcut for the word Jehovah. Okay? O kung butsilingon Diyos. Now, dam, dam, ang puntaya, is uh, blood. Okay? So, kung imo na isok pun, Jehovah, o oh Jehovah's blood. Butsilingon, okay? uh, uh, Diyos o kung balis mo, dugo sa Diyos. Because duwa lang gid ang nag-exist sa kalibutan nga nabuhi siya nga wala sang tatay. Okay? Wala sang tatay. Una, ining Adan. Kaya wala man siya tatay. Kaya hindi mo man sa sa duta. Okay? Wala siya tatay. Ang ikadua nga Adan, uh, Jesus Christ, wala man siya sang dutan nga tatay kay gin man siya sa Holy Spirit meaning wala siya nag-agi sa similya sang lalaki so duha lang ni sila ini subong Adam kag ang second Adam nga amo si Jesus Christ nga ma consider naton nga Jehovah's blood dugo sang Dios ang ara na na nagapala naglatay sa ila now okay from Adam manaogta ikaduwa uh, Seth. Verse, uh, Genesis 5, verse 3. Hambalyaan Adam lived 130 years and fathered his son in his own likeness. After his own image, he called his name Seth. All right. So si Adam, ikaduwa nga henerasyon, Seth, mga kauturan. Now, ang word nga Seth, kung imuna siya i-translate, ang kahulugan, Halin sa Hebrew, ang word nga set means substituted. Ano na siya? Gin is lang. Alright? May nag-exist diri, kinuha mo ni siya, kagin butangan mo sang iban. Amo nang substitute, nga ginatawag. Okay? Intindihan ta? So, amo nang meaning sang word nga set. Padayong. Then, Genesis chapter 5, verse 6. And Seth Lived 105 years and fathered Enos. So, in this nagbata siya, okay, third na nga henerasyon, ang pangalan, Enos. Enos. So, ang pulo nga Enos, kunhubaron muna ang kahulugan sa Hebrew, ang buot silingon, incurable. So, tandaan nyo ganyan mga meaning kay importante ni siya, incurable. Ano na siya ang incurable? Isa e, na siya kabalatian nga hindi na pwede nga magayo. In other words, wala na solusyon. Okay? Wala na. Hopeless na na siya. Incurable meaning. Ang meaning sa pulong nga Enos is incurable. Wala na gitsansa. Wala na gin uh, hopeless na siya. Now, Genesis 5.9, kung nagsunod ka mo, Enos, lived 90 years and fathered Canaan. So, ikaapat nga henerasyon, alin kay Adan, ang iya pangalan is Canaan. So, ang word nga Cainan naman sa Hebrew, ang bot silingon sini, okay, ang meaning niya sa English, sorrow or possession. Meaning, kasubo, kasakit, okay? Okay? Nga, o, oh, nga, possession means imo na na possess o na angkon o kon ara sa imo okay so muna siyang ang word nga kainan ang si Lingon. now ikalima ikalima nga henerasyon na kay adan panaog is verse 12 genesis 5 kainan lived 70 years and fathered mahalalel okay halin kay kainan Ikalima, ang bata iya si Mahalalel. Now, ang pulong ng Mahalalel, kung manotisiran nyo na siya, ara da ang word sa tunga nga halal. Okay? Kita nyo? Ha, may word nga halal, kay ang buot silingon sina mga kauturan is praise, but because may L sa punta, L means God o Jehovah, so praise or blessed of God. Okay? So, uh, praise or blessed of God. Amo na ang meaning sa pulong o kung sa pangalan nga mahalalel. Okay. Now, so, ikaanom nga listahan, ikaanom nga henerasyon, halin kay Adan, sa Genesis chapter 5, 15, hambalya, ang mahalalel lived 65 years and father Jared. So yung -anong sa listahan is Jared. Ang pulong nga Jared naman, ang kolugan sa, sa Hebrew, kag i-translate sa English, shall come down or descend. But si Lingon, halin sa ibabaw, manaog siya. Okay? Amo nang meaning sa word nga Jared. Halin sa babaw, manaog paubos. Shall come down or descend. Okay. Then, ang ikapito, ikapito ngayon ni Rasyon, alin kay Adan, okay, is Enoch. Genesis 5, verse 18. Jared lived 162 years and fathered Enoch. So, si Enoch. Now, si Enoch, ang meaning sa English o halin sa Hebrew, i-translate sa English, Enoch means teaching. Okay. Pagpanudlo. Okay? Pagpanudlo. Enoch. Amo nang meaning siyang word nga Enoch. Alright. Padayon. Okay. So number eight, Methuselah, verse 21. Basta Genesis chapter 5 ni siya. Enoch lived 65 years and fathered Methuselah. Okay. Methuselah. Okay. Uh, sa una, dumduman ko niya, kay ginawali ko naman na ni kay gina-refresh ko niya siya eh. Nga sang pagwali ko niya, uh, si utod na itong kita niyo si Jima? Ari siya di subong, why? Karoon pa siya, ari siya di? Why siya ka tungha? Why siya ka ulput, no? Ha? Ato sa dalom. Si JC daw nakita ko gina. So si utod na itong makita mo kung ano na sila kadugay diri sa aton. Si Oto Naton GC, Brad GC bala, nang galimpyo sa aton da sa dalom, sa CR Naton, Sister Jima, kilala niyo man ha? Sang Chimpong, ang nga una nga ginawali, kung isang una, I think, kung dito pa ni, pani pa ni, ang simbahan, uh, nagabusong siya. Okay. So makita niyo na kung ano kadugay. Eh, gulang naman si Jima. So, sang pagwali ko ni, I think pagkabuhas o kung pagkasunod buwas, bumata si Jima. Pagbata ni Jima, wala na damo istorya. Gin pangalanan na yun ang bata sa pangalan nga mito sila. Ari ni si mito? Ato man sa dalom, si mito? Ato kaya po ng bata? Si mito, ato sa dalom? Huwag ka pamati siyang wali ko? Perte. Okay. Nagsimba pero wider eh, sa simbahan now. Anyway, pinangalanan. Ang muna nga may bata sila nga si Mito sila. Ang hayo si Mito. Para maintindihan nyo. So pagkabalo ko, sila yung kubrat. Gaagin pangalanan mong bata mo. Sa so, Mito sila. Siya nga pastor raw. Sila ko hindi ibalahan bata mo babayi. So, si Mito sila lalaki. Lalaki na siya. Silinyati. Tapos na? Nalista <laughs> na? Nasubmit na, na? So, wala na chance nga may islan. So, hasta subong, kamuna nga may utod kita nga mito sila. Alright. So, in a way, ang word nga mito sila, ang meaning, mga kauturan when he dies, grabe meaning, you know? When he dies, then it shall come. Ya kung mapatay ni siya, niyan mag-aabot na. Okay, ano ang ni siya? Ang bot si ang flood o kung ang anaw na ginatawag. Okay? Kay ijad sa ginoo ang kalibutan sa tungation iyon paagi sa anaw o flood. Tubig, mga katuran. So, pero ang judgment, ang anaw, matabo lang na kung mapatay si Mito sila. Okay? So, being trust, buhi si Mito sila, sa ilang at simpon sa una, hindi pa na mag-anaw. Kwa nyo? So, ma-imagine ninyo kung ano ang matabo kung si Mito sila magmasakit. Kwa nyo? Magsiburo kung sa pa pabala, magbatyag-batyag, Nakulbaan sila. kay kabalo sila, nga hinali kung mapatay si Mito sila, maana mo. <laughs> Kaya muna, ang daw prophecy, o kung ang meaning siyang pangalan. So ma-imagine ko, nga kung maglain ng pamatsyag siguro ni Mito sila, idiyahan gini nila, ha? mabulong kag mag siya. kay hinali, mapatay si Mito sila maabot ang anaw. Kay amuna siya ang kahulugan sang iya pangalan. Okay? Nakuha nyo? Nasundan nyo ko mga katuran? All right. So amo lang iya reference dira iya. Now, makatuta siya ika anong? All right. Ay ka anong? Ika, ika Genesis chapter 5 verse 25. Mito sa lalid 187 years and father Lamech. Okay. Halin kay mito sila, nagbata siya sa kay Lamek. So, ikay nga ng Si Lamek, mga kauturan, ang meaning siya nga word, okay, halin sa Hebrew, translate mo sa English, means powerful. Okay, amo nang meaning sa nga, nga pangalan. Gamhanan, powerful. All right? So makadto ta sa katapusan. Kay diri ko tagaan sang bugat. Gina trace ta ini mga katuran kay para makita naton kung ano ka genuine ang gospel nga ginatawag. Okay? Kag kon maintindihan mo ni mga katuran. All right. Makita mo na kag maintindihan mo man ang rason nga agin pangin matyan ini nanday Pedro, nanday Peter, John de Bilabid, course Paul Himself. Kunga agrabbing conviction. Now, sa 28, and Lamech lived 182 years, father the son. And he called his name Noah, Amonika Kapulo, Noah, saying this one shall comfort us concerning our work and the toil of our hands because of the ground which Jehovah has cursed. The word Noah means. rest or comfort. Pahuway. Okay? Comfort. Kasulhay. Amen? Amo comfort. Sa time na kung ikaw ara sa kabudlay, kasubo, kung may mag sa imo, kag ikaw buligan, i-comfort ikaw, naga, nagapag-on ikaw. Okay? So, munang meaning siyang word nga Noe o kunoa. Now, pinalangga, ining napulo ka mga pangalan, hindi ni eksidente. Okay? Nga plastar siya. Hindi tanan ni maliwat eh. Just like sa aton bala ato nga itong mga ngalan, na. Okay, hindi mo na na maliwat. Okay, Amunang imo identity. So, ginsiguro sa Diyos, Okay? Nga ang mga pangalan, sining pulo kahenerasyon. Halin sa unang nga tao, pakadto sa ikana pulo mabutangya, okay? Ang mensahe sa gospel. Kuha nyo? Intindihan nyo mga katuran? Kuha nyo? Alright. Therefore, kung imo ni siya sugpunun, Sugpunon so, ta ang pulo ka pangalan. Sugpunon so, ta bala. Okay? amon na ni Shedison, ang aton makuha. Sugpunon so, mo. Halin kay Adan ang meaning. Pakad to kay Noe ang meaning. Sugpunon so, na Man, amon ng Adam. Substituted, set, incurable. Ato tanan, pang sugpunon so, ta. Man, ang tao, substituted, incurable sorrow or possession. Nga aman, anong natabo sa tao? Okay, ang si Adan, okay, ang kabuhi nga wala siyang katapusan, nga ginhatag siyang Diyos. Kaya kung wala magpakasala si Adan, hindi to siya mapatay. Okay? Hindi to siya mapatay. Kay mabubuhi siguro siya tub-tub sa wala sa katapusan. But you see, gin pili ni Adan, kaya nagpakasala siya, In other words, kung anong ang eternal life, ang ara sa iya, ginkuha iya, kagin substitute, ginislan niya. Anong ginilis siya? Sa pagpakasala iya. Okay? Silot nga wala sa katapusan. Okay? Ang kabuhi nga wala sa katapusan, ginislan niya sa silot nga wala sa katapusan. Incurable. Ang sala, mga kauturan, indi na siya mabulong wala na tsansa ang tao Pagpakasala na adan wala na okay okay sentient na wala na wala na si may makabulig na reliyon doktrina tao sang sinang sitwasyon ng tao therefore incurable siya Tindihan ta? incurable sorrow okay kasubo kay ti imagine mo forever ang tao magaantos sa impyerno. Bangod sang sala. Nasundan niyo ko? Okay, nga ang niya, naposes siya. Ara sa iya. Hindi siya kapalagyo na. Okay? Ang nang sitwasyon siyang tao. Pero padayon, sugpon. Ang muna niyang mahalalil. But the praise or blessed of God. Okay. Sugpunta. Gapon. Okay? Ang gin pakabalaan sa Dios. Okay? Praise ang gina ginatibong, okay? Sino siya? Ang blessed of God. Jesus Christ. Okay? Kita nyo na? Kita nyo na? Sundan nyo? Sa likod sang sitwasyon, ngang tao, ara sa sitwasyon nga hindi na madisponiran, incurable ang sitwasyon niya. Sang sala nga na himo sang tao. Bangod sang grasya, gugma kagkaluoy sang Diyos. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Dara na siya mabilong. The blessed of God, na si Jesus Christ, shall come down. Hallelujah. Manaog. Amen. Magpakatao siya. That's why ang solusyon sa problema sa tao nga hindi naging masolusyonan si Jesus Christ. That's why nanaog siya, nagpakatao siya, nagpalansang siya. Kaya siya malang ang solusyon mo. Muna mo shall come down. Nagpakatao siya. Okay? Amen? Amo ng gaspil. Now, sa ngari siya na tao, okay, sa nagkabuhi siya, sa so sulod, so halin sa official nga pag uh, guwa niya sa iya public ministry, 30 years old siya, for 33 uh, years, kay 33 siya napatay, wala siya naguntat sa pagpanunlo. Stop mga mabasa ta sa gospel, naglalakad siya, upod sa iya, ng mga apostolist. That's why umunang record ang apat ka-gospels, the life of Jesus Christ. Nagapanudlo siya, shall come down, teaching, umunang inok, inok nga part, teaching, when he dies, umunang mito sila, nga part, when he dies, then it shall come nanudlo si Jesus Christ nga kon mapatay siya dira pa magaabot okay ang resulta sa kalbaryo bala ang resulta sa pagpanginmatay ni, Cro, ni, Jesus Christ sa cross sila niya when he dies kung mapatay siya kaglason, mabanhaw siya, kaya manang gaspil mo. When he dies, kung mapatay siya, the pray na banhaw siya, then it shall come. Kaya dira sila niya, mag-abot. Amen? That's why, sila niya, hulat ka mo sa Jerusalem. Di blam ng hamal ni Christ Jesus, after, na before siya uh, napatay, sige hulat ka mo sa Jerusalem, ah, before siya nagkayab galit sa langit, siya, hulaton ninyo ang Acts chapter 2, gahong halin sa kay Praise God. Nga magapanaog sa inyo. Kumuna baptism sa Holy Spirit. Nga gina-explain ko. Book of Acts. Siya kay kon mag na ina siling niya. Maangkon ang gahong. Amen. Praise God powerful, gamhanan, rest or comfort. Kors trabaho ni sang balaan ng Espiritu Santo. Amen? Kaya ang Espiritu Santo ang muna siyang aton, comforter. Basta? Basta tanay. Comforter. Ang isa title sa Holy Spirit is comforter. So kung imo analisahon, ang muna ang konklusyon, sa punta sa minsay. Kung imo analisahon ini mga katura na explain ko, ang mga pangalan sa napulo kay Nirasyon, alin kay Adan, pakadto sa kay ebidensya nga mapag-on sa gospel nga ginatawag nga ato na ang konsubong. Importante ni kay man damo nagaduha-duha. Okay? kung ka isa na kita maduha duwa kung wahit na Pamangkot, bala, luwas kit bala ako. Okay? Bangod sang maayo nga balita. Ti subong maintindihan mo, mga katuran. Nasigurado, ini hindi lang niya lang ulango, it's because sa Genesis pa lang, unang libro, ginplastar na sa Diyos. In other words, ginisplikarya na. Amen? So beauty sa aton time subong kay naintindihan ta, mga pinalangga. Especially sa aton time subong. Hindi kita ya magduha-duha kay kita nakasigurado ng ining gospel ng aton ginbaton, mga kauturan, sigurado gin. Sigurado gin. Because as early as Genesis, ara na siya. Ara na siya. Gin sa ginoo. Ang muning hambal ko, ang muna siya ang naintindihan, mga kauturan, ni Paul, ni Peter, John the Beloved. Ang muna siya ang naintindihan. Kaya siyempre, kaintindi ni sila mo. Kaya siyang time nila, mga kauturan, wala pa to iya ang New Testament ng libro. Gusto? Time ni Pedro. Kaya sila pa to part na naghimo sina eh. O kung nagsulat siya na, sulat so pang New Testament, so ano naga exist Old Testament. So itong Genesis, nga itong ginbasa, kabalo sila, master nila, intindihan nila. So nagapati ako, bugos, git, sa akong tagipusoon, -ta -ta ang ining rason, kung nga si Pablo nakasiling, Romans chapter 1.16, I am not ashamed of the gospel. Because sigurado siya eh. Mahuya malang ikaw, mga katuran ko hindi ka sigurado. Esperensya nyo na sa inyo. Inang daw hindi ka bala sigurado, daw atapado ikaw, di ba? Ba, si ibala kay daw hindi, sa sunod kabalo ka, hindi ka sigurado eh. But sure na sure ka, Kena balaan mo nak mga kauturan. Wala ka kadlukan. Amen? Ika e Otto, kaginsakto. Ang imo na Amen. Gusto? Amen? Amen bala mga kauturan. Bisan sa mga butang bala. Example, butang. Ano nga butang? Alahas? ukuran kung ano man nga imo? Kung example, fake Hindi pala tutuod, fake ang ara sa imo. Ginasuksok mo. Example lang. Wala man na problema kon fake ang isuksok mo. Okay? Pero ikaw kabalo kasi na eh. Okay? Kung fake na siya mga katuran, atapado ka na. Huya ka na. Medyo na huya ka bala. fake ning akon. Kwa nyo na mga katuran? Pero kung kabalo ka, genuine, ining nasok-sok, ining ari sa akon. Wala ko dapat ikadlog. In fact, nagatikalon pa kay. Gusto? <laughs> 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 Nakuha Lain. Lain ang imo batsagon. Pag genuine, ang ara sa imo posisyon. O kung hindi ka sigurado. Agree ka mo sa akon? It's spiritually, the same. So, ini gospel nga itong ginabaton, ginatudlo ni pastor dari sa inyo, kagina share ko sa inyo, wala duda, genuine, mga katuran. Because, kung itrace mo, pareha subong, as early as Genesis, ara na gali. Amen? Yeah. Hindi gali iya, mga katuran iya, gin produkto lang sang, pinsar sang tao kung doktrina. Amen. Genuine. Amen. Amo ni subong sa timpo katulad subong importante. Praise God. Sa likod sa gakatabo sa kalibutan subong damo uncertainties, correct? Hindi masigurado mo. Amen. Pero ang sigurado lang ang pulong sa Dios nga nabato naton. Kag si Jesus Christ. Amen because genuine. Amen. Genuine hindi siya fake. He is genuine. Kagahara siya sa iyo subong. Amen. Ged? Okay. Magatindo kita mga pinalangga. Siningat iyon at yon atong pasalamatan ng Ginoo. Amen. Amen. So at least, mga utol, nakita nyo. So dumdumon nyo. Genesis chapter 5. Ara na nakalista ang 10 generations. I-review ninyo. Kung gusto nyo mag-search mag, mag, search pag-insin na. Padaluman ninyo. I can assure you, mga pinalangga, ebidensya siya na, praise God, para sa aton. Amen. Taas na aton mga kamot sa ginoo. Ginoo, amay namon, salamat sininga agang nga ikaw, nagahulag sa amon tunga. Kag Lord, nagapag-un ang amon niya pagsalig sa imo. Labi na sa mayong balita, diin amo ini, ang source, ang amon kaluwasan. Kinaluwas kami, ginoo, paagi sina, o ginpatihan patihan namon ng ikaw napatay sa krus sa kalbaryo, nagula sang imo dugo para mapatawad ang amon mga kasalanan, naglasun gin baton ikaw namon sa amon sulod, kaghambal sang imo pulong, sa tanan nga nagabaton, nagahatag ikaw sang gahom nga mahimo ng mga anak sa Diyos. Kag Lord, salamat gi. Kag mo ina sa imo kaugalingon, kay ikaw ginbanhaw mo ang imo kaugalingon, halin sa patay, buhi ikaw, tubtub -tub sa wala sing katapusan, kaginoo, nagasaad ikaw, kag nagasiling, nagkayab ikaw, kag siling mo, maandam ikaw sa lugar para sa amon, kag kung maandam, maandam, mo na, magabalik ikaw liwan, kuhaon mo kami, kag diin ikaw, dito man kami. So Lord, salamat, salamat sa sina ng mga promesa, ginoo, sa gospel. Kag Lord, may ara kami kasiguruhan. Sigurado kami. Holy Spirit, salamat. Ikaw ginagabutang sina sa amon tagipusoon. Kag hindi na makakas. Hindi na makakas sa amon. Release your anointing sa amon tanan subong. Sa magagawa kami ginoo. Tabunay kami isang dugo. Hinula sa krus sa In Jesus' name. Amen.